Sa nagapangunang balita, punong barangay sa barangay Hinat-an, San Joaquin, Iloilo, gintiro patay sa Puloy-an. Otoridad ginapadasig na ang pagsulbar sa kaso. Si Kim Salinas nakatutok live sa Camp Francisco Sumagaysay Senior sa Banwas ng Santa Barbara, Iloilo. Kim? Jert, napuno sang kasubo ang pamilya sang punong barangay matapos ginpatay ang biktima sa iya mismo kaadlawan. Antes ang krimen, nakabaton kuno sang pagpamahog ang biktima. Nagawawaw ang magulang ni punong barangay Richard Sapalo. Samtang ginapagwa sa balay sini ang bangkay sang iutod. Ang 53 anyos nga punong barangay ang nasapan patay kag may pilasang pagkatiro sa iya puloyan kay nasang kagahon. Sa investigasyon sa San Joaquin Police, las 10 ang gabi sang nagpauli ang biktima. Las 2 ang kagahon sa may dabitian nga lagapok sa sulod sang iya kwarto. Apang wala maninigin sa pak sang iya bata sa pagpati nga nahulog lang ini nga gamit. Las 5:30 sang nasapan patay sikap sa iya katre. Based sa aton nga initial investigation sa likod sang balay nagaging aton nga perpetrators sumulod siya nga kwarto. Ang likod balay wala man to sang lock, tapos ang iya kwarto wala man na lock. Igo malapit sa bakag dyan ang naagom sang biktima. Enero 1, 2026 ang nakabaton ni isang pamahog pagi sa handheld radio. Ingog sang isa kalalaki ang ilan napatian, apang wala nila ini makilalan. Wala man ginambal sang lalaki kung ano ang atraso sang biktima sa iya. Nagreet ako kang Happy New Year sa mga pamuluyo, kag sa barangay council. Paano ang bala? Happy? Happy condolence ka. Pataon pa man ang natingog. Bangod sa pamahog, temporaryo nga nagpuyo ang kapitan sa balay sang iya utod sa Amuman nga barangay. Nagbalik lang ini sa ila balay sumong Pebrero. Siguro kabulan nga dito siya gatulog, dito siya gapuli, tapos gapuli lang siya diri kun adlaw. Waay gid siya contract. May person of interest na ang kapulisan sa krimen. Ginapadalman pa ang motibo. Subong adlaw ika-53 kuntani nga kadlawan ni punong barangay Richard Sapalo. Gani tuman kasakit sa iya mga pamilya ang gindangtan sang biktima. Panawagan nila matulid ng investigasyon kagustisya. Talgit nga ginimo sa bugto ko, ano gid kala ka bugto ko. Ya kung pwede man lang daad maambalan ka maano masipil daad. Ginmando naman sang alkalde sang Banwa sa kapulisan nga tutukan ang insidente. Kung sino man ang may nabalaan na tungod sa natabo, agod makabulig sang investigasyon para makaubraman sang nesesary nga mga legal nga mga tikang ang aton nga kapulisan. Jert, ang obra sang biktima bilang punong barangay ang isa sa mga ginalantaw anggulo sa krimen. Isa man din ang personal grudge. Nagpasalig ang IPPO nga himuon ng tanan para mahatagan sa hustisya ang pamilya sang biktima. Jert? Madam Oged nga salamat sa detalye, Kim Salinas.